Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Las 6:02 sa Action Radio Philippine Standard Time. Ang oras Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Enero 20, 2021. Nakita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Action Day La Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Mga resolusyon nga nagatalakay sa ginkakas nga may empleyado sang Basiwa ginaprubahan sang SP subong nga hapon. Legal action sa Pontevedra couple nga nagpakilala LSI sa apang halin sa London ginatun-an. Sa balita national, 11 ka mga close contacts ay nag-positibo sa UK variant, nag-positibo man sa COVID-19. 4 ka pulis momentarily relieve tungod sang lapses sa Dasera case. Kag sa aton balita international, Pence hindi magtambong sa send-off ni Trump. Sa sports balita, FIBA ginapapanaugan sang penalidad ang Ag sa aton balita entertainment, 2018 Miss Universe Catriona Gray balik na sa Pilipinas. detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis,
the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number one. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number one with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sang probinsya, kamatuuran, ginapala. Una sa aksyon! Lasay sa Jess Action Radio Philippines, Standard Time makakaroon sa litalinasang mga balita lokal. Unanimous ginaprobahan sa sangguniang panglungsod sa syudad sang Bacolod subong hapon ang duha ka mga separadong resolusyon ang sa pag-terminate sa 60 ka mga empleyado sa Bacolod City Water District bangod sa redundancy. Unang resolusyon ang gin-author ni Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nagapangabay kay Presidente Rodrigo Duterte nga usisaon ang pag-terminate sa mga empleyado sa Water District. Samtang ginaprobahan man sang konseho ang resolusyon nga ginduso na ni Councilors Dindo Ramos ug Archie Baribara nga nagapangabay naman sa Civil Service Commission o CSC nga padasigon ang resolusyon sang petisyon sa mga empleyado. Tinalikdan nga simana sang ginaprobahan man sang SP ang resolusyon ni Gamboa nga nagapangabay kay Presidente Rodrigo Duterte pagiman sa Department of Justice nga usisaon ang 25 ka tuig nga joint venture agreement sa tunga sang Basiwa kag Prime Water. As to the to the President himself. Oo. So din-explain naman to sa bill na it is within the residual power of the President to look into. Wala man tayo kasi nga mag-intervene ang Presidente sa desisyon
substantive. Nabatian si City Councilor Wilson Gamboa Jr. Natala na ipatawag sa Bacolod Emergency Operations Center o EOC ang tiglawas ng DTI para sa istrikto nga monitoring sa mga face mask nga wala sa FDA certificate. Damlag lang nag-issue sa ang FDA sa pandam sa publiko nga likawan ang pagbakal sa 5 ka brands ng face mask bangod wala ini sang FDA certificate nga nagapamatuod nga safe gamiton. Lakip sa mga brand nga wala naglabay sa regulatory process ng FDA amo ang Sherab Daily Protective Mask, Just Mask Antiviral Face Mask, Health Master Disposable Protective Mask, Idolite Disposable Face Mask, kag Disposable Medical Mask. Suno kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC, tuyo sang ila imbitasyon sa DTI amo ang istrikto nga pagmonitor sa mga establishmento sang amo nga mga produkto para masiguro ang safety sa publiko. Nagpanugyan si Surongon sa publiko nga manginwais o wise consumer pagi sa pag-check sa mga ginabakal nga produkto nga aprobado sa FDA. Ginehemplo ni Surungon nga sa COVID-19 vaccine, ang Pfizer pa lamang ang ginhatagan sa Emergency Use Authorization o EUA nga nagakahulugan nga safe ini gamiton nga bakuna. Nagpangabay si Congressman Greg Gasataya kay DSWD Secretary Rolando Bautista nga pasakalan numero sa mga senior citizens nga nagabaton sang social pension sa Bacolod City. Subong nga semana sang ginpadala na sing kongresista ang formal nga komunikasyon kay Bautista para sa sininga pangabay. Suno kay Gasataya sa Bacolod City mayara lamang sang 2,700 ka mga benepisyaryo sang social pension nga nagabaton sang 500 pesos sa kada bulan, samtang may kapin na 4,000 pa nga pending application nga kwalipikado man sa programa. Para kay Gasataya, dako ini nga bulig para sa mga senior citizens nga wala sang may gidabaton nga pensyon sa SSS, GSIS o kuniban pa. Nagpasiguro man ang kongresista nga sa tion nga mag-abot ang budget hearing sa Kongreso subong nga tuig, iya igaduso nga matagan sang pondo ang ini nga plano. Nag-umpisa na ang konstruksyon sa 3 ka mga public market sa Barangay Sumag, Barangay Banago kag Barangay Granada. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, ang proyekto sa Barangay Sumag ang mga pinakadako bangod ini ang 2-story kagaing ang ikaduha nga panalgan ang pagahimuon nga parking area. Dugang pa sang kongresista iya ginduso ang 2 ka tuig ang nakaligad ang ini nga proyekto sa tuyo nga ma-decongest ang mga nagapangumpra sa 3 ka mayor nga merkado sang syudad nga magaresulta sa paghagan-hagan sang dalagan sang trapiko. Sunod kay Gasataya, sa tion nga matapos ang proyekto, ang merkado sa Sumag ang mas malapit sa pumuluyo sa Barangay Tangob, Pahanukoy, Sumag kag Muntataytay. Ginapaabot nga matapos ini nga proyekto subong nga tuig sa idalom sang pondo sang DPWH. Nagsugod na actually ang construction ng Sumag Public Market. No? This is going to be a 2-story public market sa Barangay Sumag. Actually, kadungan yan ang pag-ubraman sa public market sa Banago kag Granada. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Congressman Greg Gasataya. Sa iban pa nga balita lokal, ginatunan na sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental kuno nga legal nga aksyon ang pwedeng himuon sa mag-asawa nga taga Banwa sang Pontevedra nga wala nagsugid sang sakto impormasyon sa pagpauli sa Negros Occidental halin sa London. Sunod kay Governor Bong Lacson, nagpakilala bilang mga local stranded individuals o kon LSI ang mag-asawa apang sang ulihin na tukiban ngayon ang naghalin sa London base man silang passport. Sa record sang Pontevedra Municipal Health Office, Desyembre 30 tuwing 2020, sang nag-abot ang mag-asawa sa Manila halin sa London via Istanbul, kagilayon naging swab test. Sunod nga adlaw sang magwa ang negative results apang ginpaydalam sa gihapon sa 16 kadlaw nga hotel quarantine, samtang nagahulat sang ITF approval nga makapauli. Enero 16 tuig 2021 sang silang nag-abot sa Negros Occidental, liwat nga gin swab test, gin home quarantine kag naga-positibo ang resulta nga ginpagwa sang Enero 18. Sa karon ginatinguan sang probinsya nga mahibaluan kon UK variant gidman ang naglaton sa mag-asawa nga subong naka-quarantine sa pasilidad sang Pontevedra. It seems that they did, in their information, they did not say that they came from outside of the country. And also they claimed that they were quarantined already in Manila. But when they arrived here, we were able to swab them. 2 of them. Ang tingog ni Governor Bong Lacson.
Ginsuwesyon ni Mayor Jose Maria Alonso ang liwat nga swab test sa mag-asawa nga taga-barangay Antipolo sa Banwa sang Pontevedra. Agod may baluan kung ini ang positibo sa bag-ong variant sang COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Alonso nga nagnegatibo sa COVID-19 ang mag-asawa sa tung Desyembre 31, 2020 pag-abot sa Manila halin sa London. Apang ginpaidalom sa gihapon ng mga ini sa hotel quarantine tubtob Enero 16, 2021. Sa sininga adlaw, sila ang nagbiyahe papuli sa Negros Occidental kag liwat gin swab test pag-abot sa Bacolod Silay Airport antes magpaidalom sa home quarantine. Enero 18 sang magwa ang resulta nga sila ang nagpositibo sa virus gani ginsaylo sa quarantine facilities ang Banwa. Nakalabot man sa alkalde ang impormasyon angod sa deklarasyon sa mag-asawa bilang mga locally stranded individuals bisan pa nga ini ay naghalin sa London. Ginpasalig naman ni Alonso nga ginatunguan sa Banwa nga may baluan kung bala bag-o nga variant gid man sang COVID-19 nga ginatawag UK variant ang naglato nga virus sa mag-asawa. Ang London nga capital city sang England kag United Kingdom amo ang ginapatihan nga ginhalinan sang bag-o nga variant sa nga virus. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 18 Action Radio Philippine Standard Time TTX 500 capsule mga ka-aksyon na TTX. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippines Standard Time makakaroon sa detalinasang balita nasyonal. Ginanunsyo sang DOH nga 11 ka mga close contacts ang unang kasong UK variant sa Pilipinas ang naga-positibo man sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang swab sample sa mga naga-positibo ang ginpadala na sa Philippine Genome Center para mahibaluan kung infected man sila sang UK variant. Sa 11, walo diri ang sakay sang Emirates Flight EK332 nga ginsakyan man sang 29 anyos ginalaki nga nag-positibo sa bagong nga variant sang virus. Suno kay Vergere, nag-positibo man sa virus ang Iloy, ang nobya kag isa pa ka close contact kasang Pinoy. Ang eroplano ginsakyan sang Pinoy ang mayara sang 159 ka mga pasahero kag 153 diri ang na-trace na kag na-isolate samtang may anom pa ang padayon nga ginapangita. Ginaprobahan ni PNP Chief General Debold Senas ang rekomendasyon nga pag-relieve sa hepes sa Makati PNP, Medical Legal Officer sa Southern Police District kag duha ka investigador angon sa lapses sa kaso sa napatay nga flight attendant nga si Christine Dacera. Sud kay Sinas, ang 4 ka personal mangin momentarily relieve sa ila pwesto samtang nagapadayon ng internal investigation. Ginklaro lamang ni Sinas nga hindi man gilayon ang pag-relieve sa mga natungdan kay ginatugyan sini sa Regional Director sa National Capital Region Police Office ang pag-implementar sa nasambit nga rekomendasyon.
Sa dugang pangabalita national, pagabatunon lamang sang DOH ang donasyon nga COVID-19 vaccine kunang bakuna ang naprobahan sang Food and Drug Administration o kon FDA. Sa virtual briefing subong adlaw ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga magasugot sila nga magbaton sang donasyon ng pungsod kunang bakuna ang mayara sang Emergency Use Authorization o kon EUA. Ginpatahag ni Vergere nga ang bakuna nga ihatag sa tawo ang dapat na rehistro kag sa tion sang public health emergency, dapat ang bakuna ang bayaran naman sang EUA. Ginhatag man ini o kon ginbakal. Sa karon ang Pfizer pa lamang ang nagisahanan nga bakuna nga ginaprubahan sang World Health Organization nga nakakuha na sang EUA sa Pilipinas. Ginpanginwala ni Senate President Vicente Soto III ang aligasyon nga naging agresibo ang mga senador sa executive branch officials sa tunggin patigayon ng inquiry sa COVID-19 immunization program sa gobyerno. Nagwa ang palayag ni Soto matapos ginaligar ni Presidential Spokesman Harry Roque sa isa ka interview nga mga senador mayar sang warlike nga pag-usisa sa mga opisyal sa gobyerno nga in charge sa pagbakal sa bakuna. Gintawag naman ni Soto nga imbento lamang ang palayag sa Presidential Spokesman. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 28 Action Radio Philippines Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos did lamang sini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sa bisan ano nga kahintangan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasan. Kag sa detalye sa aton balita international, hindi magtambong si Vice President Mike Pence sa farewell ceremony ni outgoing President Donald Trump sa Joint Base Andrews. Nagwa ang balita matapos formal nga ginanunsyo ni Pence nga magatambong siya sa inaugurasyon ni President-elect Joe Biden kag Vice President-elect Kamala Harris. Manginhangkat naman para sa Vice Presidente nga magpakita sa presidential inauguration mangin sa farewell ceremony ni Trump nga himuon 4 ka oras antes ang pagpanumpa ni Biden. Nagpasalamat naman si Pence sa pribilehiyo nga ginsalig sa iya sa pumulo sa Amerika agud magserbi bilang presidente sa pungsod sa nakaligad nga 4 ka tuig. Sa balita, sa aksyon. Sa sports balita, papanaugan sang FIBA sang penalidad ang pila ka mga federasyon nga wala nag-intra sang November 2020 window sang Asia Cup 2021 qualifiers. Ini ang ginalakipan sang pungsod China, Chinese sa Taipei kag South Korea. Ang South Korea nalakip sa Group A upod ang Pilipinas, Indonesia kag Japan. Nagdaog ang South Korea sang duha nila kamahampang sang February 2020 window pero wala nagpakigbahin sa second qualifying window bangod sa COVID-19 pandemic. Lakip sa penalidad sa sang 3 ka federation sang 8.6 million pesos kag tunga sang penalidad ang iga-differ sa kada federasyon. Sa tion nga ilang nang makomply ang tanan nga obligasyon sa masulod nga FIBA official competition. Mayaraman sang 2-point deduction sa kada team sa FIBA Asia Cup 2021 qualifiers kag tunga sang sanction o kon 1 point ang makadto naman si iban nga federasyon nga nakakompete sa window. Sa balita, sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, balik na sa Pilipinas si Miss Universe 2018 Catriona Gray. Sa iya Instagram, ginanunsyo sa beauty queen ang iya pagbalik kag sa karon nakapaidalom sa quarantine. Sa tumbulan sang Desyembre, nagbiyahe sa pa US si Catriona agud bisitahon ang iya mga ginikanan. Sa madungduman, nga nagligad man nga si Mana sa nag-celebrate sang iya ika-27 nga kadlawan si Catriona. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 36 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatihan ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Enero 20, tuig 2021. Saluat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!